Sa Good Vibes, isa ka grade 11 nga senior high student nagahimakas para makatapos sa pag-eskwela. Estudyante sa kun aga kag security guard kun gabi. Ang istorya sa sining report ni Romeo Sobaldo. Las 11 pa sang gabi ang iyang duty pero las 8 pa lang nagaabot na siya sa sining convenience store sa Barangay Bata sa Bacolod City. Taga Talisay City pa siya. Gani magluwas nga mabudlay mag-commute. Ruyag sang 21 anyos nga si Gerald Sejo nga makatuon antes magsugod ang iyang duty. Taga Barangay Katilingban sila pero siya temporaryo nga nagadayon sa iyang tiya para hindi magastuhan sa pag-commute. Nag-viral ang ini nga mga litrato nga ginpost niya kag istorya nga ini iyang ginakasakuan para hindi matuyo samtang naga-duty. Grade 11 nga senior high school student si Gerald, ikalima sa 7 ka mag-utod. Ang tatay niya sakada, kag ang nanay niya manugutan. Wala sa ila sa nakatapos sa pag-eskwela pero si Gerald, porsigido, luyag niya matapos ang kurso ng chemical engineering. Tayo hindi ako tayo eskwela sa ginikanan ko kasi pigado man mo pagkatapas ng bawang ginikanan. Baka pa tayo ko lang kasi syempre basta ako pa lang makaano sa hamon nga pangabuhay. Scholar siya sa Notre Dame High School. Nagdesisyon siya nga magtrabaho para may madaho man nga kwarta sa iyang pamilya. Bisan scholar, kadamo pagid-abi kuno sa galastuhon sa eskwelahan. Kun adlaw, naga-online class siya, kag naga-module. Kag kun gabi, naga-duty siya. Sa mismo nagaayo nga ibutang siya sa gabihan sa iyang agency para maka-eskwela siya kun aga. Hindi kuno malikawan nga nagakatulugan siya sa online class niya. Nag-decide ko nga ba kung maubra ako sa muna nga para nga biskan paano may ipadala ko pala sila. Damo may mangot kung ako daan nga wala manubra kasi paano pa ng disable wala na kumpuli ang nga TL sa una nga nagmasakit sa bala. Makapoy pero ginatingwaan ni Gerald nga tapuson ng iyang pag-eskwela kay luyag niya nga makatapos siya sa pag-eskwela buligan niya na ang iyang mga ginikanan. Kasama na gani nga ba kung gatsaga ko gani kay para nga malabot yung giblangan doon ko. Nasa uli, ang akong ginikanan, hindi silang tigulang hindi sila pala mga pinagpinsya sa kabiga doon. Nakaibalo siya nga panugod pa lamang inis ang iyang malawig nga banas. Malayo-layo pang iyang talaklaron para makatapos pero porsigido siya nga takla doon kay para initanan sa iyang pamilya.